Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region. Ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, July 1, 2026. Bacolod City, may kumpirmado na nga kaso sa ASF. Ikaduha nga notice to comply, ginpapanaog sa Ama Computer College sa Bacolod. May kumpirmado naman nga kaso sa ASF sa Negros Oriental. PNP, nagapaandam nga ang pag-adopt sang bata ini ipagpaagi sa social media. Kag sa Good Vibes, Dumaguete City, ginaduso nga himuon nga Pickleball Center of the Philippines. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, peste nga RSSI, isa ka seryoso nga problema sa karon sa Negros. Maid-id nga monitoring, ginapatuman. Seryoso nga bagay ang pagpangatake sang RSSI sa mga katubuhan nga kung hindi gilayon matapna makaapekto sang production. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga sitwasyon updan pa sa manubo nga presyo sang kalamay ang labing makaapekto sang sugar industry. Napaidalom na sa state of calamity ang Negros Occidental bangod sang RSSI outbreak kag padayon nga paglaktas sini. May task force na nga magatutok sa problema sa RSSI. Sunod kay Lacson, wala pa nila mapatud kung pilagin ang pondo nga ipain para diri labi na nga June pa lang kag o kung July na kag ang probinsya nagapangamanman batok sa posible kahalitan nga madalas ang bagyo karon nga nagsugod na ang tig-ululan. Padayon nila nga ginamonitor ang kahalitan sang RSSI kag padayon ang pagtuon nila sa mga proposal kung paano labing mapamatukan ang RSSI. Ang Negros Occidental may masobra sa 61,000 ka-ektarya sang katubuhan o kung 32% sang sugarcane plantation ang apektado sang RSSI. I think definitely serious, no? Our crop production will go down and coupled by low prices will definitely serious serious drawback, in sugar industry. Sa number 9, magabutang ang syudad sa isa ka garbage bin sa sulod sa Deca Homes South sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Ini matapos nga nag-request ang pamunuan sa Barangay Kabug bangod sa problema nila sa basura. Ginsiling ni punong barangay Jennifer Pintukan, ginasuspetsuhan nga ang mga ginasugo nga mga tricycle drivers sa mga homeowners sa Deca Homes nga magkuha sang ila basura amo ang sa likod sa illegal dumping sang basura sa economic highway. Makasulod man ang garbage collector sa subdivision apang problema sa gihapon ang mga late throwers. Agud masolusyonan ini, ipahamtang na mismo sa sulod sa Deca Homes ang garbage bin. Agud malikawan na ang illegal nga paghaboy sa basura sa economic highway. Ang sanitary inspector sa barangay kag mga opisyal sa Homeowners Association ang maga-maintenar sang amo nga garbage bin. Damlag pa, ginbutangan naman sang garbage bin ang Barangay Vista Alegre bangod sa problema man sini sa basura. Una na nga ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga consistent man ang pangkolekta sang I-swim sa mga basura apang problema sang collector ang mga late na nagapagwa sang ila mga basura. Ang suspetso namon, ang gahaboy sang basura, ginapang bayaran. Ginapangbayaran sang homeowners, kaya ginahaboy lang nila bisan sa diin nga area. So kabay patani nga, ang ini nga desisyon namon, manginsabat sa problema namon sa kilid sang economic highway. So ibutang siya kap sa may guwa lang isang deka, halap po siya sa economic. Hindi, sa sulod mismo sang DECA, ang hambal sang homeowner nila, president, dito sa duplex sa clubhouse, open area na siya. So,
Sa number 8 na tukiban sa Bacolod City Legal Office nga ginahimo na nga ilistaran sa mga street dwellers ang annex building sang Libertad Public Market. Kainasang aga, nagapatigayon sila sa nga clearing operation kag tigayon nga ginpahalin ang masobra sa 40 ka mga persona nga nag-iistar sa amo nga building. Ginsiling ni Levi Pange, ang pamuno sa CLO Enforcement Team, kalabanan sa mga nag-aistar dito, mga tigulang kag mga rugby boys. Mabaho na sunod sa iyang building bangod magluwas nga ginatulugan na ini, pinahimo naman ini nga kasilyas kag basurahan sang iban. Igaduso sa CLO sa City Administrator's Office nga temporaryo anay nga ipasira ang annex building agud matinluan ini sang maayo. Kung matinluan na ini, suno kay Pange, depende na sa City Administrator kung buksan ini liwat. Wala na sa mga vendor sa mga area matapos naghalin ang mga ini bangod hindi sila mabaklan kung yara sila sa second floor. Dugang ni Pange, ilaman igaduso sa syudad nga butangan na lang sa security guards ang merkado agud masiguro nga mapabilin ang katinlo sa lugar. Kung sa nila sa kali, galing intipin na ko na reklamo, mas laki ang termat na judualan sa kabilog. Ito ay balik lang kari pa mas sa sulod na papabuilding. Wala mas natin ka panaog pa kayo judualan sa kabilog. Puro pa na yung mga senior citizen. Siguro ba, kaya mo naman na iguro, high time naman na iguro maka-request sa mata siguro nga imuan. O saka security guard na lang ang market na ito. Ito hindi naman nato di ba maintain. Sa number 7, PNP Regional Director nagmando sa pagpabilin sa police visibility sa mga eskwelahan. Sa tungas ng kalakasan nga nagluntad ayhan sa sulod sa eskwelahan o kung malapit sa mga eskwelahan, ang Police Regional Office Negros Island Region ang nagamando sa pagpabilin sa police visibility para malikawan ang pagluntad sini. Sa interview sang media kay Brigadier General Romano Cardino, ila ginapabilin ang police visibility kag ang close coordination sa mga school officials. Nagapanawagan man siya sa mga ginikanan lakip na sa mga school officials nga kung may information sila o kung anuman nga concern, sarang sila magpakig-angot sa pulis. Mayara man sa mga police assistance desk nga handa magbulig agud tumalikawan na ang pagluntad sang kalakasan. Sa Bacolod City, Lunes ang hapon isa ka grade 8 student ang pilason matapos nga mabunan sang isa ka grade 7 nga estudyante. Natabo ini 50 metros gikan sa main gate sa Sumag National High School. Nagsungka sa pulis ang 12 anyos nga involbado. Ang biktima naman ang gindala sa ospital para mapabulong. So, unang-una, maintain natin yung ating police visibility and yung close coordination sa mga school officials para ma-prevent. Pag meron sila talagang nakikitang problema, inform na kami para makagawa tayo ng mga preventive action na ma-meet yung mga estudyante, kung pwede, ma-meet yung mga parents para ma-guide nila yung kanilang mga bata. Any appeal to the public and the parents perhaps will also somehow help address the problem? Yes, to all the parents and of course the school officials na if you have something na discover or knowledge, just inform the PNP kasi we have naman yung police assistance desk in your area na ready to assist anytime and to prevent any violent incidents inside or outside the schools. Sige. Sa number 6, masobra sa 7 million pesos nga balor sa iligal nga droga nakuha sa Sibulan. Nakuha ng isa ka lalaki sang 7.14 million pesos nga balor sang suspected shabu sa ginpatigan nga by bus sa Magatas, Banwa sa Sibulan, Negros Oriental, Miyerkules sang kaagahon, Hulyo 1. Ginkilala ang suspect kay alias Noknok, 35 anyos, taga Tamparan sa Lanao del Sur. Ginsiling ni alias Noknok nga siya ang ginsugo lang nga dalo ng shabu sa Bacolod City kag sinila nga Martes sang siya ang nag-abot sa Dumaguete City. Ginpangunahan ang nasambit nga operation sa Philippine Drug Enforcement Agency upod ang Philippine National Police.
Sa number 5, ginkahangawa sang pila ka concerned citizens ang post sa isa ka Facebook group kundiin isa ka user ang nagapangita sang manog-adopt sang bata. Nakabutang sa post ng user nga karon deleted na tuman kapigado kag hindi niya na masarangan nga buhion ng bata. Nagapangita ang user sang luyag mag-adopt nga luyag mag-agi sa legal nga proseso. Apang sunod sa Cadiz PNP, dapat sa Department of Social Welfare and Development magpakig-angot ang ginikanan agud mapaagi ini sa insakto nga proseso kag validation sa mga luyag mag-adopt. Ang mga ginikanan nga nagapa-adopt kag wala nag-agi sa legal nga proseso ang sarang makasuhan sang child abuse. Number 4, ikaduha nga notice to comply ginpapanaog sa AMA Computer College. Ginabisuhan na sa Bacolod City Legal Office kag Business Permits and Licensing Office ang AMA Computer College nga voluntaryo anay nga untato ng operasyon samtang wala pa ini maka-renew sang permit. Natapos na kahapon ng 3 ka adlaw nga ginhatag sa syudad sa eskwelahan agud magpakita sa BPLO apang wala ini sa gihapon magkadto o kung magproseso sang ilang nga permit. Bangod sini kay nasang aga ginapanaog na o kung papanaog na sang syudad ang second notice to comply sa AMA Computer College Bacolod Campus. Ginsiling ni Attorney Marty Go, ang Secretary to the Mayor, 15 ka adlaw ang ginhatag sa eskwelahan para mag-comply sing ila kakulangan sa business permit. Sa sulod sang 15 ka adlaw, kung hindi pa makakuha sa permit ang AMA Computer College, ipasira na ini sang syudad. Ginapangabay sang syudad ang eskwelahan nga mag-comply sa tanan nga requirements agud maka-renew sa business permits para hindi na maapektuhan pa ang mga estudyante. Nangin kontrobersyal ang mga eskwelahan matapos nga masobra sa 150 ka mga estudyante ang wala siniging tugutan nga magapakigbahin sa graduation rights bangod sa ginaalegar kapaslawan sa balayran kag kakulangan sa dokumento. Desisyon sa eskwelahan ang kabangdanan sa pagreklamo sa mga estudyante nga gilayon man nakadangat sa igtalupangod sang syudad. Magluwas ini ginahandaan naman sa Department of Education Bacolod City nga maghatag sang notice of violation sa mga eskwelahan bangod sa issue sa tinalikdan nga graduation rights. Ang statement lang guro sang syudad is we are very hopeful nga ang AMA Computer College ka administration will have to comply kay ti ang kulang malang to nila Benro kag CHO eh. After that pwede naman dayon. So kung kaya malang nila, we are encouraging and we are calling on the management sang AMA Computer College to double time sa pag-comply. 15 days, that's more than enough time to comply to secure the business permit. Sa number 3, balik naman sa scratch. Kung balik naman sa sugod ang hog industry karon nga liwat nag-igo ang African Swine Fever sa probinsya sang Negros Occidental. Ginasulit ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pahanungdom sa mga hog raisers nga sundon ang naplastar nga protocol kag mga biosecurity measures. Sadto naigo na ang probinsya sang ASF kag tigay nga nakatibawas kag nagbalik na gani sa pag-produce sang baboy kasubong sa gina-produce man sadto. Gani subong nga nag-igo liwat suno kay Lacson, hinay-hinay lang magsunod sa protocol kag liwat naman nga mag-repopulate. Sa June 25 nga report sang Office of the Provincial Agriculturist may ukon Provincial Veterinarian may 1,902 ka mga nagkalamatay nga baboy bangod sang masakit. Hindi man masiling nga tanan ang may kaangtanan sa ASF. Pero may mga kaso na sa ASF
ang probinsya. Ang kada LGU hugot na nga nagapatuman sa ilang mga border control kag biosecurity measures. 12 ka LGU sa Negros Occidental ang nag-report sang hog deaths kag ang San Enrique damlag pa nag-announce nga nangin ASF positive sila. Remember, we got beat before. We overcome that, and I thought we were already producing the volume of hogs that we were producing has almost gotten back to status. But unfortunately, we have ASF again, so we go back again to the same protocol. We will have to start from scratch. We will have to disinfect our area and go slow on the repopulation. Sa number 2, may kumpirmado na nga kaso sa ASF sa Negros Oriental. Ginkumpirma ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria nga may yara na sa karon sang kumpirmado nga kaso sang African Swine Fever o kun ASF sa La Libertad, Negros Oriental. Dugang pa sa gobernador nga ginahulat pa nila ang resulta sang laboratory testing sa mga samples gikan sa Sibulan kag Amlan. Ginpasalig sa gobernador nga na-contain na ang mga kumpirmado nga kaso sang ASF sa La Libertad kag may mga ginapatuman na nga mga tikang para malikawan ang pagdamo pagid sang ASF cases sa probinsya. Damlag pa nagpagwa sang executive order si sa Garbaria nga nagaban sa mga buhi nga baboy kag pork meat products gikan sa mga lugar nga may positibo nga kaso sang ASF. Padayon karon ang hugot nga monitoring, surveillance kag biosecurity protocols sa nga Provincial Veterinary Office. Kag sa number 1, Bacolod City may kumpirmado na nga kaso sang ASF. Ginkumpirma ni Bacolod City Veterinarian Dr. Agueda de la Torre nga may 4 na kababoy sa syudad ang nagpositibo sa African Swine Fever. Ila ginkuhaan sample ang 2 ka buhi nga baboy sa Barangay Alihis kag 2 man sa Barangay Takuling kag nagpositibo ini sa ASF. Sunod kay De La Torre, mag-conduct ang syudad sa random testing sa slaughterhouse agud masiguro nga wala malatnan sang ASF ang mga ginaihaw nga baboy kag ginabaligya sa publiko. Panawagan naman niya sa barangay nga mag-report gilayon sa City Veterinary Office kung may mga suspected nga kaso sang ASF sa ilang nasakpan. Duga naman ni Assistant City Veterinarian Dr. Janine Sartho nga buwas nga adlaw ila na siradaan ang area sa mga backyard hog raisers nga nagpositibo sa amo nga masakit sa baboy. Posible nga nag-mutate na ang masakit sunod sa iya bangod ang mga sintomas sang una sang ASF ang wala na makita sa karon sa mga baboy nga nagpositibo. Magpatuman man sang random sampling ang CVO sa mga backyard hog raisers agud masiguro nga wala malatnan sa masakit ang mga baboy nga ila ginasagod. Wala man sa epekto sa ikayong lawas kung makakaon ang isa ka persona sa baboy nga nagpositibo sa ASF. Apang posible sini nga malatnan ang mga baboy nga iya mapalapitan. Bangod sini, natala na nga pabaskugon sang ASF Task Force ang pagbantay sa pagwa sulod sa produkto sa baboy. Tubing ka masunod dani, kung wala ka papeles, ipabalik gid siya. In the same manner, ang ato naman mga products, kung wala sila sa meat inspection certificate, wala siya sa POMI or Certificate of Vet Inspection, wala siya sa MPIC or Meat Products Inspection Certificate, in addition to shipping permit, hindi man siya mapasunod naton diri. Barangays, just to detect kung nag-spread ba ang disease naton. So, we have already incoming test kits, gabay pa nga mas dasig na mga results naton. But we will still have them cross-checked by the RADDL.
just to confirm lang gid kung ano man ang ginang results natin. So far, Doc, pila gid ang total ng mga baboy? Sa Good Vibes, Dumaguete City, ginaduso nga himuon nga Pickleball Center of the Philippines. Ginanunsyo ni Governor Manuel Chaco sa Garbaria nga sa Regional Development Council kung RDC meeting, iya na nga gintalakay sa taga-Philippine Sports Commission nga ideklarar ang Dumaguete City bilang Pickleball Center sa Pilipinas. Dugang pa niya nga padayon ang pagdamo sa pickleball courts kag pickleball enthusiasts sa probinsya. Sa latest nga figures nga nakuha nila sa Dumaguete City lang, gidgani, may yara na sa karosang 17 ka-existing nga mga pickleball courts kag may nagdugang pagid nga 27 tanan ka mga bag-o nga pickleball courts. Ang Dumaguete ang nangin host na sa pila ka mga pickleball competitions nga ginaintrahan pa sa mga kilala nga pickleball personalities gikan sa iban nga mga pungso. 2 weeks ago, kami sa RTC, we finally passed a resolution requesting the Philippine Sports Commission to declare Dumaguete City as the number one Pickle Center sa whole Philippines. I hope makuha agad na nato this additional 24 courts, I believe, 17 plus additional of 27 additional courts for a 27 court will, how do we say, solidify ang atuang presence all over the Philippines. Kag of course, antes kita magtakop kitang live, nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Maricon Songkip Valladores, maayong hapon Digicast Negros, watching from Fairview, Quezon City. Good afternoon also kay John Randolph O. Rubin. Kay Chona Evangelista Queredo, maayong hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast, Ma'am Barbara. Ma'am, please shout out kay Pastor Bonita Nifras. Happy birthday. God bless. Oh, happy birthday gid kay Pastor Nifras from Miss Jessery Garucha Hevero. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulo Pandan. Keep safe everyone. James Mondejar, hi Ma'am Barbara, good afternoon Digicast Negros watching from Las Piñas. Oy, Las Piñas si Sir. And of course, good afternoon man kay Sir Romel Mahilom Gallo. May nag-apas pagid, Jaime Concha Binueza. Good afternoon, ma'am. Pa-shout out, ma'am. Watching, from Siaton. Hello kay Sir, kag of course sa mga nagalantaw man sa aton from Siaton. Kagamoyad ton top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.